Radio. Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Sa sininga hapon, gani relax lang ka mo dira. Sa aton man mga kabataan, hindi gid magpasayang-sayang. Ginikanan o kung sino man nga in charge dira sa aton puluyan, palihog lang. Pahanumdom para sa aton sini mga kabataan. Likaw na lang kita. Tungod nga, hindi kita gusto nga ma-eksperyensyahan ang gina-eksperyensya sa karon dito sa bahin sang National Capital Region sa Cavite sa pila ka mga lugar. Kaya nga ay nagamat-amat naman panglakaak ang kaso sa COVID-19 kay tungod man sang Omicron variant. Hibaluon taman gamay lang dire nga update man sa karon gani sa siniiya nga bahin samtang kita medyo hinay-hinay man. Although nga siling okay naman to Tita Wilma, di ba? Naghambal ang aton sining lokal iya nga gobyerno diri sa Dakbanwasang Bacolod nga atong nagpositibo, okay naman sa karon, pero hindi sila ang rason, kundi ang COVID-19 gid ang virus nga ini nga kinahanglan halungan gid naton. Man mga anak kabudlay kun ara na naman kag magsala-sala naman kita kag hindi kita makahibalo kung ano na naman ang aton dapat himuon, di ba? Imbis nga nagkanay-kanay na, nakatipon-tipon na sa panahon sang Pasko kag bagong tuig, abi naton makasigisigi na kita. Ti sigihon naton paano ara sa aton sa gihapon ang liabe kung paano naton padayunon inatanan. Gani sa gihapon, kung magwa ka mo dira extra careful, ang inyo face mask, kag kamo na mismo ang mag-antad or maghatag distansya sa mga tao nga sa diin magkadto kamo sa mga lugar bala nga madamo yasang tawo, di bala ara na sa aton kay dako ina ano gani, dako ina nga bahin sang aton paglampuas sa pandemic nga ini na kinahanglan himuon naton ina. Mga kabataan, pamati kamo sa inyo mga ginikanan, tita or titos, lola or lolo ninyo nga upo dira. Hindi gid anay magpinagusto. Pinagusto laga o asus mga anak. Makita na naton mo bisan magsakay kita sa salakyan, sa higadalan, makita naton nga daw wala na gid iya. Daw nagapinagusto nila ang tanan. So aton sa kutob sang aton malabutan sa pagpangalagad sa sining programa This Is My Life. Sa karon man iya nga hapon ang aton lang gid gihapon pagpahanumdom sa inyo. San siling na naton maghinay-hinay kita tanan. Upden man naton sang ano gani Tita Wilma, kaon kita. Anong kaunon ta mga masustansya nga mga pagkaon. Diba? Kag kinahanglan sa nahambal na naton ara si haring adlaw nagapakita nga pila iya ka adlaw nagbagong tuig daw ay ta makita ang silak ni haring adlaw wala na tuno batya ganay kainit kahapon ginpabatsyag niya kag ginpakita sa aton ina. So, hasta isubong, di ba? So, kinahanglan, kalitan ginaton, nga makakuha kita bitamina halin sa silak man sang adlaw, magluwas sa aton man ginakaon, gamay nga exercise sa mga medyo may ginabulubat siya dira, pero syempre sa mga mapagros iya, kinahanglan gid, hindi gid hindi gid iya salig sang sobra. Ara, pagid bala Tita Wilma, sa karon tungod sining, nagtaas ang mga kaso sang COVID-19 ano gani kinang makitaan subong iya nga nagakakulang bisan subong kay nga gauso ang sipon gauso ang ubo ti dugay-dugay hilanat na naman bisan gani sang wala pa ang shortage bala sang paracetamol sa mga butika.
amo na nga sa nahambal na naton ang paghalong aragid sa aton. Kay sa piyak sini mga report, sa piyak sini mga report nga ginaaligar kakulang sang anti-flu pills o kon paracetamol ang aton sini Department of Health, nagapasiguro iya nga may ara. Siyempre, pasaligon gid kita. Nga nagapasalig gid ang Department of Health nga may nagakaigo nga supply sang amo nga mga bulong. Anti-flu pills, isa na din ang paracetamol, ang mga vitamin C, di ba la? So, sa ginpagwa man nga statements ng Department of Health, suno sa ila nga ginkonsulta na nila ang mga dalagko nga mga drugstore, ang mga branches sini, kag ang mga local manufacturers kag suppliers, angot iya sang status sang supply sang paracetamol kag iban pagid nga mga bulong para sa tarangkaso hilanat. Ting hambal gani sa nga DOH. Damo generic alternatives, di ba la? Sa mga butika, sa mga merkado, nga sa diin available nini sa damo gin nga mga butika nationwide. Pero sa karon abi ninyo gina-monitor nila ang supply sini mga critical medicines, makabing critical medicines para iya sa COVID-19, kalakip ng supportive medicines para sa mga symptomatic treatment nga ina. Sa tuod lang. May ara iya nga hindi man mo ba, let's say branded nga klase nga paracetamol. Di pa nun mo sa generic. May ara nga daw wala nagapati. Notice nyo man na mga seniors, no? Makahambal gid kita sina iya ka may ara nagasiling ay ang hilanat sang bata kung hindi gid mag-subside o hindi gid magdula or magnubo kung generic ang ipainom. Why man kita nga nasiling ginaput down nato ang generic nga mga bulong, no? Pero depende man nina para lang sa akon, depende ina no sa health condition kag estado sang lawas sang tagsa-tagsa. Ti amo lang na iyang mahambal naton maghalong lang kag ininatalupang din naman sang Department of Health ang shortage sang mga nahambal naton ining anti-flu pills kalakip ng paracetamol kay ti ang nagdala sang siniiya nga mga concern among mga netizens din nila gin brought out ini sa social media kabalugid kita kung daw ano kadasig kung ara na gani sa social media madasig maglapta. Kay tigin pabutya gini sa aton mga netizens mo ang ila na batyagan sang ang ila bala kabudlayan nga na batyagan sa pagbakal no sa paracetamol kag iban pa nga mga kinahanglanon nga bulong kung kamo ginatrangkaso kung ginahilanat kamo nga masiling nagaka-out of stock. Kay titod bisan kita dire naka-eksperyensya kita sina, that's why nga amo nagilang nang himuon ta ang paghalong nakadepende sa aton, di ba? O kag magluwas man sina sa ang mahambal pagid naton ini gina brought out ini ni Tita Wilma kay hindi man malikawan, hindi man manigar nga kinahanglan mahibaluan naton ang nagakatabo. Hindi lamang diri sa aton iya lokal. Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan, kaislahanan, kundi sa bugos gid iya nga Pilipinas, na nga kinahanglan mahibaluan naton. Although nga hindi wala pa kita naga-experience sa karon sang pinaka-peak or nagataas pagid ang pagbutyog pagid sa mga kaso sang COVID-19 kag ginatan-aw gani isang Department of Health nga tungod man sa Omicron variant kay ining Omicron variant nga ini magluwas sa Delta variant na nga nakon masiling naton do nagaganhaga na mas makalalaton ini siya kumparar sa Delta variant 8 times ang sa Delta variant ang transmissibility sang Omicron variant. Amo na siya, although nga hindi siya makatalagam sa mga kauturan naton nga let's say infected kung basta bakunado lang ikaw. May angot sila nga basta bakunado ang Department of Transportation, Tita Wilma, di ba? Ara ay ho,
nagpagwa man sila no, sang ila sini pagpahibalo sa mga unvaccinated persons. Buot silingon sa mga wala mabakunahan nga mga kauturan naton, ang mga minor di edad naton nga mga kauturan, ang mga seniors. Ang mga seniors nga kun mahimo temporaryo, ginadumilian gid kamo sa pagsakay sa mga pampubliko nga mga salakyan kung pwede pa lang. Ina ginapahibalo nila tungod nga nabalaka man sila mo nabalaka man sila sang aton sitwasyon Amo nang hambal Dios ang Department of Health. Inigin pagwa ni nilang announcement mismo ya dito sa Metro Manila, no, sa mga lugar nga ada pa idalom sa mga alert level, especially dito sa NCR nga ada sa idalom sa karon sa alert level 3 na ginabalabagan ginaanay sila, ginadumilian ginaanay sila sa pagsakay or paggamit sa mga public transportation. Mansuno sa Department of Transportation ang pagdumili nga ini may angot man sa resolution gin pagwa sa ila lugar nga gin pahanugutan, ginaprobahan man sa mga lokal nga alkalde didto. Di kita hindi na tanay maghulat, no? Amo na nato siling sulit-suliton ganyan ni Tiwi masiling ka mga uli anon lang si Tita Wilma, pero sulit-suliton ko gid na iya para bala nga magtanom sa pensarta kag mapagkit man didi sa aton baletyagon nga kinanglan himuon ta palang subong para malikawan naton ang amo sina nga sitwasyon na. Ang pagdumili ngay na pagsakay sa mga barko. Hindi ka muna. Sa pagsakay sa mga bus, hindi man pwede. Ang pagsakay sa mga air public transport, let's say, sa mga eroplano nga di pasahe, magluwas gid lamang sa mga inang nagadalas ng mga essential goods, mga serbisyo, pagserbisyo, yung nga kinahanglanon gid. Kinahanglan lang gid, no? Mga unvaccinated persons, mga wala mabakunahan, mga minor de edad, mga senior citizen, kung magbiyahe gid man kamo, kag magsakay kamo sa mga ginadumilian nga dapat ninyo sakyan, suno sa Department of Transportation, mag-provide lang kamo, magpakita lang kamo sa inyo mga proof, mga pamagtuod nga makahatag suporta kay maka-justify sang inyo nga pagbiyahe. Tita Wilma, hindi lang yung minor, senior citizens, nga mga nagabuso nga mga babae, ang ara pa mga comorbidities, may mga ginabatyag sa ilalawas na dumilian man kamo na. Bisan pa, even if they have already received their vaccine shots ng ambalsang Department of Transportation. Klaro na siya, gani di ka mo magpagusto sa may mga dala-dala ka ginaantos nga balatian, hindi gin magsalig baw kadasig man gid hoo na pila lang ina ka mga informasyon nga napaambit ni Tita Wilma sa aton sa sininga hapon nga importante. Amo na siling naton pinakatimprano kung mahimo naton makabuligid sing dako para sa tagsa-tagsa sa aton. Hindi naton paghulaton nga mag-abot na naman ang tion nga sa diin hindi natakabalo kung anong dapat naton himuon. Di ba? Yes. Kang magsala-sala naman kita, reklamo naman kita kung hindi kita makagwa sa aton puluyan. Na kung dumilian kita nga magwa, hindi magsiling, hindi ka makagwa, may pulis sa gwa, mariklamo kag mga kingakig na naman, ay para hindi inaliwat matabo, mangin matutom kita, kag kinanglan mangin masinulundon kita. Okay? Ang akong ginakabalakaan ng mga kabataan. Gani sa ito dira nga mga guardian, mga in charge ng aton mga kabataan, hindi nyo gid pagpabay. Okay, sa mga nagaupo dira sa aton sa ilatag sa mga radyo, syempre updanay kita sa 684 kHz sa inyong mga transistor radio. Kaya migaw po naman sa atin sa Facebook Live via Facebook page ng Action Radio Bacolod. Updanay man kita
tubtub-tak na stress, open man sang inyo mga greetings dira mo. Ara ng inyo mga greetings sa aton chat room. Greetings ninyo, inyo man mga concern. Gusto man ninyo ipalabot, kag i-share, nga makarelate man sa aton diri gina pang istoryahan. Ang akon man nga gina impart sa inyo, no? Nga matun-an man sa aton mga palangga nga mga tagpalamati. Feel free sa pag-type dira kay basahon naton as long nga hindi yan makahalit sa aton ni siga pareho okay ginaya kay Tita Wilma na. Oo, kag magluwas dira sa Facebook page sa Action Radio Bacolod ara man ang mga updated reports sa amon sini Action Radio News Center, Action Radio Bacolod News Center, mga balita from sign on to sign off, yes. Kaya sa mga natipon man the whole day, ara man pwede ka mo kabisita sa amon nga website, actionradiobacolod.com.ph. Okay. Ay, ada pa sa YouTube, pwede kita dira ka updenay. Sa ilang mga radyo, pwede ka mo magka-text sa inyo mga cellphone dira, no? Pwede ka mo magka-text, kag maka-send man sa inyo mga mensahe diri kay Tita Wilma. Ara nga itong text hotline, 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Tinghuaan tagid nga mabasahan ina. Type nyo lang kag isend, di ba? Yes. Kag bantayan man ang aton sini sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon. Natungod ini sa ano nga klase sang bana? Paamo ka na balatawi. Ano nga klase sang bana nga ginapulo palagyuhan mo si misis mo na ibaluon ta na karon kung anong problema dira ana kag i-share man ni Tita Wilma sa sini nga hapon para sa aton FYI or for your information ang mga prutas, kabalo kita nga may mga 12 to 13 fruits kamo dira sa inyo, kinanglan mahibaluan nyo, no? Mahibaluan ninyo kung ano ang mahatag nga kaayuhan sina sa lawas ninyo. May mga benepisyo man ina mo. Di ba la kalabanan, di ka madula sa inyo na may saging daay. No? Mga bilog nga mga prutas. Okay, baluon tayo na karon. May mabulig din na sa aton. Kag, yes, ang pagtulog, importante gina sa aton. Anong importansya sang pagtulog sa aton? Iban way na tulog-tulog, ay naman matabo sa inyo man mga anak, no? Hindi nyo na pag-uyangin. Ang inang inyo nga ginawa. Ay, hindi na akong komentar. Kigan nyo naman ko karon. Hindi kahit sa tuod lang daw ka mo sa YouTube, sa inyo mga games, ngayon makahulat man na. Basta magkaon-kaon, no, di ba? Kaon-kaon sa tion sang pagbulig anay kay nanay or kay tita, kay lola or kay lolo sa balay. Yes, tagaan gid time para wala gamo kag wala away, mga anak, ba? Oo, Tita We, okay lang na siya. Okay, 1:53 Action Radio Philippine Standard Time. Ang mga kauturan naton dira sa inyo man pagkinanglan sa mga preska kag mga matahong nga bulak ara lang sa gihapon ang Johnny and Christine Flower Stand na hamtang sa likod sang Bacolod Bay Center. No, ara sila sa likod sang Bacolod Bay Center. Ara dira pwede ka mo man maka-text or makatawag para nga inyo na lang pick upon, no? Sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ada si Maymay, ara man si Tintin, nga mag-entertain iya sa inyong mga flower needs. Kung dako-dako kag damo nga mga bulak ang kinanglan ninyo, kag amo na inyo ipuni or i-decorar, pwede ninyo inabala ma-package sa ila. Pwede ninyo ma-package sa ila. Istoryahin ninyo face-to-face, if not, via phone. Kinahanglan lang yan, no? Ara si Maymay kag si Tintin nga na-mentionar man ni Tita Wilma. Sa iluhan neton, syempre, ang mga produkto na isang Dr. Alfred's, no? Ang Dr. Alfred's, tandaan Action Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita
nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro, nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko. Kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat nato nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Ano? Ay, Sir Meleli Uligo. Good noon ko nito. Yes, happy gid, no? Thank you, good sir, and good afternoon. Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, daligid lang, no? Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, Ma'am, thank you for the stars, na padalaan mo naman kita stars. Mayong hapon, Tita We. Monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid sa mga taga Don Salvador Benedicto na mayong hapon lang dira sa inyo. Sa imo tawi, good noon, please lang ko tamyaw, Ma'am Vanessa Star and Doc Matt Mayo, Jinky de Lagdon, Noel Amarkig, Alex Montesa. Yes, Dana, sir. Thank you, Git. Ma'am Ana Sinoro, mayong hapon, Tita Wilma. Yes, araman sa Melili Uligo. May damo gid nga salamat sa liwat. Good PM, Tita We, monitor lang. Purok Duluna na Sienda Guba, Central Maaw. Salamat, Gid. Kurt Nathaniel de la Torre, i-try ta na karon ana liwat. Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon, Happy New Year sa imo dance, no? Kamusta lang? Ma'am Elchorita Ferrer, mayong hapon ko, no? Tita Wilma. Kay Red Ruby Henuvia Maming, Tita Wilma, good afternoon. Happy New Year, praying for your good health always and miss you. Thank you, kid. Okay. Red Ruby, salamat man sa pag-send kay Tita Wilma Sang. Stars. Miss you ko na. Okay, thank you, Miss Kuman Kamotanan. Kanamigit pamatian ang maluming mga tingog. Tita Wilma ba mga anak kong kabalo lang gid ka mo mamana, no? Okay, sa FB lang ko ga-watch kinaguba channel. Hindi mo malocate sa radio. Kay cute ang imo radio, kagamay. Okay, thanks for the heart, Red Ruby. Salamat, gid. Kay Connie Laparan, good afternoon, Tito Wet. Tamyaw ko family Laparan. And Labaniego family, kag Esparisya, ang nagatamyaw Connie Laparan sa Pandanon DSB. Stay safe and God bless. Okay. Enough lang na, anay. Karon lang kumadugang. Ha? Relax lang ka muda. Action Radio! Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account Kuning.
Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgo, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa ni Matinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Action Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasiwala nga ng traffic or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, hag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts Yes, Sir Ederico Ford. Miss you. Happy New Year sa imo, no? Ang etong sinaisa ka OTTG. Salamat kid kaghalong man sa pagbiyahe. Ha? Okay, kay Joy ni Pomoseno, kay Sir Ray Baryoga. Sir, good afternoon. Salamat gid ha, kag mayong hapon. Happy New Year man sa imo. Kay Randy Rivera, mayong hapon kuno sa T9. Salamat gid Action Tito We sa tanan nga reminders sa mga tao kag mga balita nga gina-share mo sa tanan. Salamat gid Ma'am Ana dira sa La Carlota. Salamat gid, no? Salamat sa ARB More Power Forever. Salamat gid, no? Mayong hapon watching from Metro Manila, paliglang kugwit sa nanay ko Anton, no? Sa Civiliana Maaw, sakto na, Baguio City. Halin kay Reyna or Reyna Aguilar Cabayaw. Martin Aliling, ara sila ni nanay, na ni nanay niya. No, good afternoon po, Martin Aliling. Sleep well, eat well, relax, think positive, importante gina-action Tito We, and prayer. Salamat gida. Juvie Monares, salamat man sa imo kay Jose Harrison Lapiting Hunio. Nagapon man sa iton karon nga hapon. Yes, Inday Teen, kay Inday Christine Gonzalez Liper, good afternoon kag sa mga kabataan dira. Kay Ma'am Virgil Pinda, present kami diri gihapon sa Myselin Homes via Radio Kid. Tilma Iguico, kay Lydia kag Jennifer. Stay safe and God bless you and your family, Tita We. Likewise, Ma'am, salamat man sa inyo dira, ana. Okay, sa sinianay nga bahin, standby kay si Tita Wilma magabasa sang akton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay Ay, sus, kain na panghambal ko. Ay nga mga anak mo. Okay.
Sa sinigabahin, magabasa si Tita Wilma sa etong sulat, kagin padala ini sang isa ka bana nga nagapulo palagyo sa iya sini asawa nga aman silingko. Ahaymi nga nagapulo palagyo ikaw. So, hibalo na ito ng kaundan sang iya sinisulat. Ngagin paagi niya sa etong sini messenger. Dear Tita Wilma, happy greetings lang sa tanan nga nagapamati sang This Is My Life paagi sa Action Radio Bacolod. Taguan lang ako, Tita Wilma, sa ngalan nga Jaime. May asawa na ako, pero hindi kami kasal. 7 years na kami nga nagaupdanay. Nabudlayan ako sa pag-intyende kag pag-adjust sa iya. Ano abi kay do hindi ko siya maintindihan. Kag isa pa tita, abi ko man anay mga may ihibalo siya sa mind reading. Pero niya ginaunahan ang kadahimuon kag ang akon desisyon. Pagbugtaw pa lang sa aga, kagahod na, sobra pa sa kuring nga nagaingaw-ingaw. Permi lang ako late kung magbangon, gani kun kisa. Ang ginahimo ko, ginapalagyuhan ko siya. Samtang na nagakatulog pa siya, nagalakat na ako, nagahalin ako sa amon balay para hindi ko mabatian ang iya mga ginapanghambal nga katunog-tunog pa kada aga. Pero maakig naman siya. Kay permi lang kuno ako nagalakat nga wala nagalisensya sa iya, kag aga pa ako nagahalin sa amon balay. Damo siya sang ginatugon nga kon kisa nagakalipatan ko. Tungod siyempre, nagafocus man ako sa akong trabaho. Gani, pagpuli ko, sigurado nga puno naman akong dulunggan. Kung nga, wala ko nahimo ang iya mga ginbilin kagintugon. Ginapangunahan pa niya ako, Tita Wilma, nga wala ko gid kuno ginaintyende ang iya mga ginapangabay. Ang ginhimo ko gani para matandaan ko, ginasulat ko tanan. Kung madelay lang ako jutay, mahambal naman siya nga siguro may babae ako o kung may upod na naman ako nga mga kumpari ko. Daw hindi ko kabalo kundiin ko ibutang ang akon kaugalingon. Nagakairitar naman ako kay permi lang niya ginapangunahan ang mga sitwasyon. Hindi man ako gusto nga mabalaan ini sang amon mga bata. Gagmay pa sila, tita. Gani, kabalugid ko nga hindi pa nila maintindihan ang ginahimo sang asawa ko sa akon. Nag-decide ako nga magsulat sa imo kay mamangkot ko kan ano ayhan ang maayo ko nga himuon para nga mauntat permi ang pagpasilabot sang asawa ko sa tanan nga ginahimo ko bisan sa sulod sang balay. Salamat gid sa pagbasa, Tita Wilma. Jaime. Okay, sa imo, Jaime, mayong hapon lang dira. Kag, salamat man. Gayuhong lang ko kay gina-imagine ko bilang sila mga dokoring siya nga nagamiyaw iya ko naga. Ha?
daw kuring siya nga miyaw kun gamayo lang kun hindi matingil kun nagangurob pa nga daw mangangkab pati daw mo kinakabudlay-budlay nga sitwasyon. But anyway, thank you Gad. No, salamat sa imo, Jaime, sa padala sang imo diri istorya sa kabuhi nga para sa imo nangin problema man. Feeling ko ganising ko, ay, do kontra yung asawa ya sa adlaw-adlaw nga tanan. Antes magtulog, pagbugtaw, kontra mong asawa mo, mag-amo sina daw, hindi siya nami. Daw mo na bala? Abi pa, ibutang sa pensar mo, nga, kung natingilan ka na sa iya, pag dak-dak, pag right term, sinasang bura, kung nga aton pa nga mga nanay, nga mga maggahon, na, inang portes niya bura lang ang babay, nga daw hindi na siya maintindihan, abi pahipusan nyo na paamo ka na. Pero hindi, sa ito natalupang din na ito, nga tungod sa kagahuron, nasabaran ka na, kagdanotakaan ka sa asawa mo, kag feeling ko daw, pagkabig mo sa iya daw, do kontra mo siya perme. Do kaaway mo siya perme. Abi, kakasain na. Pagkakas mo sa heart mo, kag sa mind mo, ibalik mo ang mga maayo. Himua siya nga, palangga mo siya, kay asawa mo siya. Although nga wala pa kamo makasal, pero panumduma, 7 years na kamo nga nag-opdenay, hindi ina paggamita, nga sa sulod sang 7 ka tuig, daw hindi pa kamo mag-ayuhay, kag daw ginabudlayan pa ikaw, anak hindi. May kabataan kamo, kag suno sa imo, magagmay pa. Diba? Dinito? No? Magagmay pa ang kabataan ninyo. Ang kabataan dapat sa ila pagdako, sa ila pagtubo, upon nila ang ila nanay kag tatay. Mabatyagan nila ang pagpalangga, ang kabalaka, ang pag-atipan. Pabatyaga lang siya or paintindiha lang siya. Baw na numan, alo ang gamay bala, tuto Jaime, na palangga siya, istorya siya, paintindiha siya sang sitwasyon. Hindi lang permi lang siya gapangakig, pagbugtaw sa mga mata, pagmuklat sa mga mata mo, pagpiyong sa mga mata mo, natingilan ka na naton sa iya. Pwede hagan-hagan na lang. Or basi ba lang mga ginapanghambal dira ni Mrs. sa imo para man sa kaayuhan mo? Kag sa kaayuhan sang pamilya mo, galing daw natakaan ka lang, kay siguro, sulit-sulit bala. Di para sa, kaintindig ko na sa mga lalaki, kay natakaan na sila isang pabalik-balik, kay gusto nila kaisa kadua kay lang maghambal. Galing kay hindi nyo man kami mabasol nga mga asawa. Gahambal kami, ginapalusot nyo lang sa piyak nyo nga dulunggan. Right, mga misis? Ora, nan. Palusot nyo lang sa piyak nyo nga dulunggan, syempre manginit man kami. Pero sa asawa, nakadepende naman. Pero kinahanglan ba lang nga yaw-yawon, gid? Kinahanglan ba lang mag-iskandalo, gid? Kinahanglan ba lang nga kung naghahambal ka, inang matunog, gid nga mabatian sa pihak balay, na amo na siya. Kaya actually, totoo Jaime, nature na isang babae man nga, i-remind ka mo nga mga bana. Paanong dumon ka mo? Nature na isang babae. Pero kung magsobra naman nga do, hindi naman mga maayo, ay labi na kung mga ihambal sa imo nga do, hindi naman maayo, hindi naman na ihusto. So, dapat pabatyagon, dapat paintsindihon, para mag-intsindihanay ka mo, kang magpalanggaanay ka mo nga duwa. Ha? Ayo, makitaan taman, concern pagid na siya. Concern pagid na siya sa inyo pagpangabuhi. Nga gusto niya siguro mangin maayo ka nga bana para sa inyo kabataan. Mangin maayo nga bana para sa inyo kabataan. Mangin maayo ikaw nga umay sa inyo kabataan, kag mangin maayo ikaw nga bana para sa iya. Maayo nga ginahambalan niya ikaw, gina-remind niya ikaw, nagapakita na sang ano to, sang pagpalangga sa imo, sang concern, pag-care niya sa imo. Kung ginapukaw ka man niya aga pa, inatungod hindi siya gusto nga malate ikaw sa imo trabaho. Ha? Abitan ang tanan bala, hindi ba pagkontraha, balang ginahimo niya. Take it positively. Bira na lang. Ha? I-enjoy na lang ang iya kagahuron. Kag palabtiki once in a while.
Kag kung namin mo duya, istoryahan siya sang maayo. Nga do hindi naman siya nami. Parang nami bala perming buota. Nami aman bala. Hindi lang kubul pagsinggiti permi. Hindi ka lang maghagay ka pinangaking. Kaya hindi man nami. Kaya for sure, sigurado gina si Tita Wilma ya. Kaya kung ipaagi mo sa diplomasiya kag sa maay nga tono, maayo nga paghambal. Matandong mo ng balatyago ni Mrs. Mamati man na siya sa imo mo. Love ka na niya, hindi ka na kontra. Love ka niya tungod ano? Tungod nga hindi siya gusto nga magbago ka. Hindi siya gusto nga maghimo ka sa mga hindi manami. Tandaan mo lang na kung nga ginapahilabtan niya ang imo mga ginahimo tungod siguro para sa iya hindi nami. Gina-remind, a way of reminding you nga ay papasala na sobra na or whatever. Kaya ti ula kita kabalo kung anong ginapanghimo mo man. Rason mo lang na sa sulod sang balay. Wala ako gapin kay Mrs. Kaya ti ako asawa ha. Wala. Totoo. Na? Kinanglan maging fair kita both sides. Ari lang gyan. Kung gusto mo nga maging maayo ang pagsinalayo sa inyo pagpangabuhi, may harmoniya, may katawhay, may kalindong, may paghigugmaanay, puno sang kalipay, ara siya opda niyo sa pagpangabuhi. Di ba? Opdo na iton, ang mahal nga Diyos sa itong pagpangabuhi. Every Sunday, unahi bala si Mrs. Pagkagabi, tapos pa niya pon, Sabado sang gabi, masimba taguro buwas, mayo ay, nadalo na ito ng mga kabataan. Masiga na mata ni Mrs. Guro. What a surprise, ha? Pero mas nami, ginman, nga once in a while, upod ang pamilya sa pagpangamuyo. Kay once gini nga nag-updanay kita sa pagpangamuyo, updanay man sa kapait kag katamis sang aton kabuhi diri sa kalibutan. Or basi nagapaangga lang si Mrs. nga baw, 7 na katuig kami nga nagaupod, pila na kabilog ang amon mga bata, gagmay pa. Wala gi ko kabati sa iya nga nagapalabtik nga may plano nga magpakasal sa iya. Di ba? Ako ada Jaime, may plano ka nga pakaslan siya, why? Hindi ka dong plano mo iya, do palayuan mo pa siya, kaya ginapalagyuhan mo siya, ay totoo. Sa imo mismo mga bibig nagkawas ang tinaga nga asawa mo siya sa piyak nga wala pa ka mo makasal. Abi tagai sa ngalan ang imo asawa para sa inyo kabataan kay sa inyo maayo man nga pagpangabuhi. Ina lang ang matugda ni Tita Wea. Hoping nga maintindihan mo man ang punto ni Tita Wilma Jaime para sa kalinungan kag kalipayan sa inyo panimalay. Sang inyo pagpangabuhi. Kag sa tunga ninyo ni Mrs. Himua ang tanan. Nga hindi maguba ang maayo nga pagtambanan. Magahari ang paghigugmaanay. Muna nang himua, sa iba na itong nga mga kauturan, sa inyo man mga istorya sa kabuhi o kung sa inyo man gusto ipalabot diri sa This is my life, pwede nyo na mapadala. Istorya sa kabuhi, problema, ina makahatag man leksyon, makahatag man inspirasyon sa iba naton nga mga kauturan nga nagapamatik ang nagapudtag sa ikahapon diri sa This is my life or magamit nila bilang palahinandigan sa adlaw-adlaw nga tanan. Sulat nyo lang, padala diri sa This is my life, DYEZ Action Radio. Will Rose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Mabato na ni Tita Wilma. If not, kung may Facebook, amutang siling sa aton sa text hotline, wala ko ya Facebook. Tita Wilma, paano ko kabal? Isulat, kag ipadala. Ihulog sa post office. Pwede. Pwede na iya. Or kung pwede ka malang ya ka agi diri sa Action Radio or may padalaan ka, magkalabot gina kay Tito We. Hindi bala Jose Harrison Lapinig Junio? Paamo ka na. Amo lang na anak. Amo sina ka simple. Kung may Facebook account ikaw or social media, paagi mo lang. Pangitaan nga itong sini Facebook page ng This is my life. Ang aton account name, Action Wilma Sugaton. Send message kay mabaton ko na via messenger. Kag hindi gani sa akon man personal account.
Wilma Antupina Sugaton. Okay. Alas 2:28 Action Radio Philippine Standard Time tawe ga monitor gigami sa imo. Ramon Lucy Ligaya Archivar sang Kawayanan Talok si Inday Nel ara man ha. Hi Action Ma'am Wilma, good PM. I love Action Radio number 1. Thank you kid Ma'am Nelny Realista. No, mayong hapon lang direct. Kag salamat gid sa imo sini concern. Ma'am Ana Sinoro, yes, salamat man. Kag sa ara man si Sir Rufino. Mayong hapon dira sa Handumanan. Rufino Eragabino sa Handumanan. Salamat, gid. Tawi ga monitor, gid kami. Okay at 26:38. Mayong hapon, ma'am. Gapamati gali diri sa Kawayan, Barangay Inayawan. Ginatamyaw ko lang gali diri sa Dennis Store. Sanday Rolando Jan Ferrer. Kag friends, Maban. Mayong hapon liwat sa imo kagapan New Year. Likewise, 76:34. Tita Wilma, o siya, mayong hapon, Tita Wilma sa Action Radio. Isa ako, yes. Oh, okay. Oh, i-check ko, sir. No? I-check ko ang imo sini-concern, palabot ni naton. Okay? Relax lang, gid, ana. Ipalabot ko na siya. Alas 2:30 na Action Radio Philippine Standard Time. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos ng pilaman ka mga importante mga pahibalo. Action Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Kuning. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Action Radio. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Desisyon 2022.
Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, battle royale. Definite super battle royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanoon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magdalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala mo ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home. Pero hindi nato Philippine Standard Time
padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang aton sini sa aton sini FYI, no, sa aton for your information, ang akon mahatag sa inyo amo ining may ara ka mo da bag-o nga coin na hindi na to ang mga prutas, pero relax lang din yung mga prutas kauna nyo lang da na ining 20 peso coin bala subong nga ginatawag na siya subong NGC, 20 peso NGC. Now, 20 pesos new generation currency na siya. Kundi naging pagwa na siya. Subong, isa siya sa mga finalist bilang Best New Coins sa International Currency Awards. Isa sa finalist. Inagin pabutyag man kagin buyagyag sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Suno iya sa Central Bank ang 20 peso coin nga ini or NGC coin nga ini ginatawag ini one of the finalists for the Excellence in Currency 2022 Awards sa idalom sang Best New Coin or Series of the International Association of Currency Affairs o kon amon ni ang IACA, International Association of Currency Affairs. Ang mga finalist ginpili ni siya na halin sa 39 ka mga nominado nga mga proyekto sang 20 ka mga central banks. 3 ka mga commercial banknote issuers, 9 ka mga suppliers sa mga banknote industry, kag isa ka banknote distribution system. So ang announcement sa mga magadaog sino sa IACA nga mong International Exchange for Consultation and Collaboration on the Cash Payment Cycle sa February 22, 2022. No, mabalaan kung sino magadaog sa Pebrero 22, tuig 2022. Kay kabaluman kita nga ang 20 peso coin nga ini o ining NGC coin nga ini, tinguan nga tawag nila NGC, New Generation Currency, sa Pilipinas. Official ini siya nga gin-launch sa 2019, right? Nakaabot ka mo sini. Amo ning ginapangita sa halos tanan para sa ila 13 coins or 12 coins before isa. Ang iban ay bakal ta kay ginabakal mahal, di ba? Naga-feature in ang 20 pesos ang picture anay ni Presidente Manuel L. Quezon sa other side. Kag syempre ang logo man sa Bangko Sentral ng Pilipinas kag sang Malacañang Palace naman sa piyak iya nga bahin sining 20 peso nga new generation currency. Pero hulato naton kay base kung magmadinalagon ang aton sini nga currency kag magadaog iya sa magmo international, di ba? Okay. Katuan na ito ng mga zodiac sign para naman sa aton horoscope sa mga nagahulat sang ila siya horoscope karon nga adlaw. Yes, unahon anay naton Tita Wilma ang zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn amo ining mga natawo Disyembre 22 tubtob Enero 19. Ano ang inyo mangin kapalaran iya karon nga adlaw? Sa mga Capricorn, Disyembre 22 tubtob Enero 20, maangkon mo iya ang maangkon mo karon nga adlaw balatyagon nga do hindi mo bala ma-explicar nga sa daw ka nami ihibi. Experience nyo man na. Oo, amo na mabatyagan sa mga Capricorn karon nga adlaw na amo ina ang magapamatuod man sang inyo pagpaninguha para matadlong mo ninyo ang sala nga banas nga inyo ginausoy. Kagabi ninyo kung mahimo ninyo nga matadlong ina, mangin mabinungahon ang tanan para sa inyo, kag makabatsyag, kag maka-eksperyensya kamo sang kalipay. Halungan man ninyo ang inyo ikaayong lawas. Amo na yang hambal sang inyo horoscope Capricorn, amo na iya ang kinahanglan gid. Okay? Kag magluwas pag sina Tita Wilma, mga masuwati ninyo nga mga numero Capricorn 33, 46, 29 kag 26. Lavender is your
lucky color. Kadtuan na ito ng zodiac sign nga Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20 to Pebrero 18. Wow, kay nami sa mga Aquarius, kay nga mabuligan ginila ang ilang mga kapamilya. Kay nga makabaton ikaw grasya, mabless ikaw na. Hindi mo lang pagpasugtan nga abusuhan kanila. Mga maswerte mo nga mga numero Aquarius, 43, check to Tita Wilma, 28, 23 kag 11. Pink is your lucky color. Pisces. Ang mga Pisces naman, abaw, kung gusto, kung nga araw, magbayad ka, Pisces ha, sa mga Pisces lang yung mga may utang ha, magbayad ka sang imo utang, kung gusto mo nga, amo man ina ang himuon sang mga nakautang sa imo na. May ara man miyembro sang inyo pamilya nga pasaway karon nga adlaw. Gani kalma ka lang Pisces. Mga maswerte mo naman nga mga numero 45, 12, 41 kag 55. Cyan blue is your lucky color. Okay. Sa Aries naman kita. Ang mga Aries ab Marso 21 tubtub Abril 19. Kung ano man ang mga fake news nga nabaton mo karon iya nga adlaw Aris palawag paano gani palabaa lang ang imo sinipasensya, hindi ka magpanginit kay nga ikaw gid pierde. Kung pwede iliton mo ang imo iya atensyon sa mga bagay nga mapuslanon para nga mangin maayo ang bugos mo nga adlaw. Mas wati mo nga numero 23, 36, 10 kag 28. Pearl white is your lucky color. Taurus, ang mga Taurus naman Abril 20 to Mayo 20. May experience ka karon nga adlaw, may experience ka karon nga adlaw nga isa ka sitwasyon nga may magaupang sa imo desisyon nga himuon. Pero ara na ya sa pensar mo nga daan ang pagplano, kag himuon mo gid kag padayunon ina tungod nakitaan mo nga para sa kaayuhan. Yes, Taurus, mga maswati mo nga numero 17, 42, 29 kag 36. Pearl white is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Yes, Gemini. Wala sang makapugong sang dalagan sang imo kapalaran. Bisan ano pa na mga kahisa nila, wala sa may makaupang sang imo iya maayo nga kapalaran. Tandaan mo lang, tandaan mo lang nga ang palaabuton o kung ang buwas masunod nginadlaw palaabuton mo, nakabasi man sa imo desisyon. Gani, pilion mo ang mga maayo. Maswati mo nga mga numero 36, 21, 13, kag 44, Mocha Brown is your lucky color. Yes, una nga bahin sang aton mga zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Relax lang, si Tito Wilma magabalik pa pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Action Radio! Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Dugang anay greetings ha. Aragaw po man sa itong sining hapon si Julie Militado Patrimonio. Mayong hapon Tito We watching from Singkang. Ma'am Julie, good afternoon lang dira sa imo, no? Mayong hapon Tawe. Okay. Yes amugin na mi ansang. Pwede buyag. Edrica Fort, salamat gid. Good PM Tawe, ga-monitor lang ko di upod kay Dad. 5 days more to go. Bayan naman ako, don't worry, magabalik man siya. Hindi, Ron, Rihider Trava, amo ginakay sugo sang ang pagpangabuhi. Biduwala ka pa na ana, di ba? Mayong hapon, Tita Wilma, watching live from San Gabriel, Magkababy, Pampanga. Happy New Year, Tita We. Kay sa tanan nga batch 78, sang Bite National High School. Mary Ann Archivar Gumeri. Ma'am Mary Ann, salamat sa stars na ginpadala mo. Good PM, pakigreet kay Carmela Ijan 42 sang PVNHS. Carmela Ijan 42, hain dalog sa imo. Ginagreet ikaw ni Inday Mary Ann Archivar Gumeri. Veronica Santillan Manukan, mayong hapon Tito Wilma. Ma'am, salamat man, salamat gid, na. Kag, si Ma'am Marilyn Diaz, no? Ma'am Marilyn Diaz, gaupod man sa itong sa sininga hapon. Good afternoon, Tito Wilma from Barangay Sumag. Speaking of Sumag, sa mga suki na itong dira, mayong hapon lang. Kay Inday Mary Jane Heldori Candido, mayong hapon. No? Kag, syempre, ay man, gaupod sa itong si May, Yes, May Singguay, no? Happy New Year, no? Miss May Singguay Magbanwa, good afternoon lang sa imo and Happy New Year. Kag, si Lydia, Jennifer, yes, Donna ina, kaina nabasa ko na. Amo, aba reaction, yan niya sa sulat ginang nabasahin na iton. Sila niya mo nagro kailinit sa iya guro, klase ba na, dapat hambalan niya lang sa maya mo na asawa. Ay, Gino, sister, good afternoon. Thank you, Gid. Enough na ina. Thank you. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon. Good afternoon, please greet nagapamati permi sa imo programa Teresa L sang Hinubaan Negros Occidental. Tita We, can I ask favor? Anong results ng STL first draw? January 4, 2022. Dito di kaina, din ko to kung makita ko dito. So, ang results ng STL kaina. Ano ni siya nga, yan siniresulta. Ang resulta, first draw ni siya,
14 kag 3, na? 14 kag 3. Okay? Yes, salamat gid ha. Oh, kag relax na da. Tapuson ko bilanay ang mga nabilin nga zodiac sign para sa atong horoscope. Sa Cancer na kita. Ang mga Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22, kung anong ginhalinan mo, Cancer, batuna. Tandaan mo lang, kung ano man ang problema, may solusyon gid na. Basta nagahulag lang ikaw, kag nagapangita sang paagi. Mag-aabot man karon nga adlaw imo man gina expectar. Tandaan mo lang ina Cancer, maswerte mo man nga mga numero 23, 36, 49 kag 12. Cinnamon brown is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman Hulyo 23 tubtub Agosto 22, may negosyo ka online. Abi si saan asang maayo Leo sunod sa imong horoscope saan mo ginagi mo online nga negosyo. Kag tan-awon mo ang mga kinahanglanon nga mga permiso para nga maumpisahan mo man gilayon ang negosyo nga ina from online kay nagaplano ikaw nga magatukod iya sang imo gid negosyo nga ina. Mas wanti mo nga mga numero 53, 36, 22 kag 11. White is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Virgo, madugang-dugangan ang imo mga responsibilidad, no? Ti kung mabudlayan ka, hindi man guro malain kun mangayo ka pabor, mangayo ka bulig sa iban, di ba? Hindi na siya malain. Kag ara pagid Virgo, magpakabakod ka sa problema nga magaabot sa imo. Nga ano naman na how kinanglan lang ga ato ba nga natural lang na iya, natural gid ina sa aton nga makaangkon kita problema adlaw-adlaw, di ba? Kag walang puwasan mo gina words na Virgo. Mas wanti mo nga mga numero 53, 36, 12 kag 31. Mango orange is your lucky color. Libra. Ang mga Libre naman, Setyembre 24 tubtob Oktubre 23. Mga Libra, kinahanglan nyo lang mag-focus sa inyong mga mabatsyagan nga mga good moment. Kung ka namin, kinafocus ka na lang para mangin manami bilog nga adlaw. Kay nga, dira magahalin ang mga maayo nga ideya nga ginapamensar mo. Mga maswerte mo naman nga mga numero 26, 49, 55, kag 11. Scorpio, ang mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22, abi Scorpio, pilia ang imo sini ginapangaluyagan, hindi inang sa panulok mo nga gusto mo lang i-display. Mo na yabot silingon. So, kinahanglan lang gid, na? Yes, Scorpio, hindi ka basta-basta magpati sa mga flowering words sang nagapangaluyag man sa imo. Kag isa pa gid, i-appreciate mo ang pagpangabudlay sang miyembro sang inyo sini pamilya. Scorpio, magmaswati mo nga mga numero 36, 43, 12, kag 31. Mocha brown is your lucky color. Kag sa mga Sagittarius naman, Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Inang dalagan sang pensar mo nga mga maayo, padayo na ina. Kay inang mga maayo nga ideya nga ina, makabuligid para sa imo. Yes, Sagittarius. Kag kinanglan karon nga adlaw abi mo mag-relax ka. Okay, maswerte mo naman nga mga numero 26, 23, 49 kag 11. Satin white is your lucky color.
Nabatian na ito ng itong text ka zodiac sign para man sa itong text ka horoscope para iya karon nga adlaw, Enero 4, tuig 2022 na. Bawa ada kahingabot gid siya, ano? Atiya Kim Iriman, hello tita, mayong hapon lang dira sa imo. Top list Cancer B, wala ko kabati. Ay, nanuman. Din kayo mo iya nagalin nga wala ka kapamati sang Cancer. Ara ka halin ka ina pag sugo ni Tita Wilma. Ariho, batunon mo, Cancer. Batunon mo ang ginhalinan. Kung ano man ina, no? Kag tandaan mo kung may problema, may solusyon. Kag kung may ginapaabot ka karon nga adlaw, mag-aabot gid ina. Gets mo? Yes, Eddie Laos. Ariga, pun sila ni Nanay Isabel nagaupod kay Tita Wilma karon nga hapon. Yes, Ma'am Jean, also sir, good afternoon sa liwat. Salamat din. Alas 2:59, Action Radio Philippine Standard Time. Tita, good PM. Yolanda Pasamante, naga-monitor lang ko sa Baguio City. Yes, Ma'am Yolanda, salamat gid 0197. Mamayong hapon, Ma'am kapamati kami diri sa Kawayan, Barangay Inayawan. Ginatamyaw ko lang gali diri sa Danny Store, Sanday Rolando, John Ferrer, kag friends Maban. Mayong hapon liwat sa imo, Tita Wilma. Basi mapangayuan mo ko da si Jason ni ano na naman textmate dali gid lang sa gusto makig-text kay Jason ari nga cellphone number 0975-197-7634 again 0975-197-7634 halong-halong lang amo lang ng reminder ni Tita Wilma sa inyo. Impontulis Stress, Action Radio Philippine Standard Time. Ito na 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Na si Tito Wilma sa panahon, gani magapaalam kita sa inyo na sa pagpangalagad sa This Is My Life para sa Martes nga edisyon sa itong pagpangalagad sa inyo. Pero syempre, ang ito naman Bible verse of the day nga mabilin halin sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 11. Therefore, encourage one another and build each other up, just in fact you are doing. I can't say goodbye. Madamo gid nga salamat sa standby na sa matang mga drama, mensahe sang paghigugma. Buwas na naman. Mga kaaksyon sa diin kaban sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Bisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
you say sterile, makatindog